importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo. Kolo Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be
the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysay ni Christine, gaginpasakop ni Tia Romana, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Kupido, sang kasing-kasing ko. Hindi ako makatulog. Hindi madula sa pensar ko ang lakat namo ni Jubert kaina. Nasakitan gid ako magpanumtom. Nga akong kaupod niya. Apang ang babae nga atong ginapamensar niya. Ay, buwas, malakat naman ako. Panilagan ko naman siya. Nakita ko si Jobert ka nagsulod sa flower shop ni ina. Mabakal siya sang bulak. Kay sino niya ihatag? Sa akon bala? Ukon sa babae nga ato? Ay, mahulat-hulat ako. Hindi niya makita ang salakyan ko. Tungod ari ako sa likod sang dako nga truck. Ay, sa nagkakatabo nga ini. Amat-amat ka nadula ang pagsalig ko kay Jobert. Si Jobert nagwa sa flower shop. Kag may ginabit-bit siya nga bulak. Katahom sa pagka-arrange. Ato na. Nagsulod niya siya sa iya salakyan. Husto. May napitsaran ako nga paagi. Agod nga makahibalo kung kay sino niya ihatag ang bulak. Ato ng salakyan niya. Karon, manaog ako diri sa salakyan ko kag magsulod sa flower shop. Hi, good morning. Yes, Mom. Good morning. Ano nga bulak ang gusto mo baklon, Ma'am? Actually, mapa-arrange ako sa mga bulak. Pareho sangin bakal sa magulang ko. Atong lalaki bala nga bago lang nagwa diri? Si Mr. Alcantara, Ma'am? Oo, si Jobert Alcantara. Regular customer na namon din ang utod mo, Ma'am. Nakahibalo ako. Pati kami ni Mami, nahatagan na niya sang bulak nga halin diri. Gusto namon nga lahugan siya. Sorpresahon siya. Birthday niya subong eh. Amo bala, Ma'am? Oo. Gani, mapa-arrange mo ako sa imo sang bulak nga pareho sa ginbakal niya subong. O galing, sulaton mo ang nakabutang sa card. I-address mo kay kay Manong ang message sa card. Kag ngalan sang girlfriend niya ang ibutang mo sa nagpadala. Hinali lang nga nadula ang yuhom niya. Ma'am, hindi kami authorized na ipanghatag ang ngalan sang iba namon nga customer, Ma'am.
Ilabi na ang ngalan sang ginpadalaan sang bulak. Miss. Utod ko man si Manong Jobert, Kag tungod birthday niya subong, gusto namon siyang hatagan sang sorpresa. Please. Sorry, gid ma'am. Apang ang insakto lang. Nga mag-arrange lang kami sang bulak ang mahimo namon, ma'am. Kamu na lang bahala nga maghatag sang mensahe sa card, ma'am, Okay. Mapa-arrange na lang ako sa mga bulak nga pareho sa ginbakal ni Manong Kaina. Madali lang matapos ang pag-arrange ng bulak. Paano ko bala makuha ang ngalan sang babae nga hatagan ni Jobert sang amo nga mga bulak? Ma'am? Okay na. Ari ng mga bulak mo. Sige. Bayaran ko na lang, ina. Puisit! Tungod sa sobra ko nga handom nga mapanawong kay Jobert ang pagluib niya sa akon, nalipat ako sang dapat ko nga buhaton. Ang pinakasimple na lang tani nga mahimo ko, amo nga sundon siya hasta nga makalambot sa balay sang babae nga to. Apang wala gid ako makadumdum. Pisit, oo. Ang bagay sa mga bulak kag ginbakal ko, ihaboy. Kung may malabayan ako karon nga basurahan, ihaboy ko ini. Pupisit! Kamahal pa sa ginbayad ko. Apang wala ko man lang napuslan. Oo, nagainit gid ang ulo ko. Nagainit gid ang ulo ko. Ay, husto. Ang maayo pa. Dito ako madiretso sa balay ni Lola. Gusto ko ang kahambal. Ato si Lola. Nagapong ko sa lawsit niya sa garden. Manaog ako diri sa salakyan. Christine! Apo! Gali diri! Mapalapit ako sa iya. Hi, Lola! Ano bala ang natabo? Nga do nagasampok naman ang kilay mo? Piho, may nakaaway ka naman. Sugiri ako. Si mami mo? Si daddy mo? O kon ang santito mo nga nobyo? Ay, amoy ng kinahanglan ko, Lola. Ang ano? Ang isa ka tao nga ginasugiran ako kung anong iya nakita. Kay ginakapoy na ako sang sobrang nga paghalong nila ni mami kag daddy sa ako ni. Ini kagin man dapat nga subungon sina. Inang do kristal ang paghalo nga hindi mabuka. Man ko nako si Carlitos kag Senya. Pabayan ko nga mabuka ka para mabatsagan mo kung ano kasakit. Dali, masulod kita. Nagpa-deliver ako sang paborito mga pagkaon Kay nabatsagan kong gid nga maabot ka. Kag wala gid ako magsala. Dali. Dito kita mapadayon sa pagsugilan.
Karon sugiri ako. Ano ang problema mo? Si Jobert, Lola. Ano ang rason? Babayi? Oo. Siling ko na gani nga, hindi siya makapadugay sa imo eh. La? Pristine, wala sang tao nga santo. Pero mira nagasunod-sunod sa imo si Jobert. Ginabuhat niya kung ano ang gusto mo. Wala sang lalaki nga makapadugay sina. La, abi ko anay kung ikaw ang tagpangapin ko. Amo gani nga ginahambal kong matuod sa imo. Man kun kaisa, may pagkatig-a ka man sang ulo. Pabayin na lang ang Jobert nga ina. Kay pareho lang kamo nga hindi magmalipayon sa uli. No, Lola. Hindi ko siya pagbuyan, Lola. Hindi ako magpasugot nga magkadto sa wala ang 3 namon katuig ang pagnobiyahanay. Labaw sa tanan. I love him. Love? You don't love him. Ang love mo lang, among kaugalingon mo. La? Amoy nang nakita ko. Kag kung mabaton mo ina sang mas temprano, maayo. Kay kung hindi ka paghihapon dapat nga magpangita sang iban matapos ang relasyon mo kay Jobert. Lola, wala ako sang plano nga buyan si Jobert. Mapakasala kami isa sa mga inadlaw nga ini. Pwes, kung binsihang kaugalingon mo, not me. Ay, doon naglain ang huyop sang hangin, haw. Anyway, kung makasalapo ka man sang lalaki, nga kaya nga utdo ng ikob mo, kagkortihan ang sungay mo. Go ahead. Maghigugma kaliwa. Sige na. Tapuson nato ng argumento nga ini. Tapuson nato ng pagkaon. Dali ka na lang magpanyaga, ha? Mapaluto ako sang paborito mga sudan sa kusinera. Hapon na. O ano? Ano ang plano mo? Gusto ko nga diri na lang mapaligad sang gabi sa imo, Lola. Sigurado nga hindi sila magpasugot ang ginikanan mo. Manawag ako sa balaya. Malisensya ako sa ila ni Mami kag Daddy. Well, good luck. Sorry. Apang hindi ka na mo napasugtan, anak. Sa pila lang kaadlaw. Apang hindi subong. Nga, Mami. May importante kami nga ihambal ni Daddy mo sa imo. Gani magpauli ka na subungkit. Ay, okay. Sige. Mapauli na lang ako. Husto. Nakadumdum na ako. Subong kaling nga adlaw magwa ang test results ng check-up ko. Hindi anay ako magdiretso pa uli Makadto anay ako sa klinik ni Doc, ang akon oncologist. Ari bala si Doc? Aba, oo. Apang may bisita pa siya. Sino ba lang kahambal ni Doc? Isa sa mga girlfriend niya? Over my dead sexy body. Abi mo, dapat nga magyuhom ka. O kung magkadlaw permi. Kaya nagakadula ang... Maldita looks ko? Pero... strong lang siguro ang personality mo.
Anyway, matahong ka. Kag may cake ka nga magminaldita. Oh, nagwa na gali si Doc, oh. Ba? Ang lalaki nga nakita ko sa restaurant sa naglikat nga adlaw? May... Oh, nagkitayan naman kita liwat? Well, kilalahay gali ka mga duwa? Hindi, Dok. Makilalahay pa lang. So, please, ipakilala kami sa isa kag isa. Believe gid ba tuod ako sa imo, pre? Pristine, this is Dr. Christian So. Surgeon siya. Pre, si Pristine Vargas, ang pinakamatahom ko nga pasyente. At last, nagkilalahay gid man kami. Nalipay ako nga nagkilalahay kami. I'm sure nga makita ay pakita liwat. Sige. Mauna na ako sa imo. Pristine, dari ka. Dito kita sa opisina ko. Well, may good news kag may bad news ako para sa imo, Pristine. Pero ano gusto mong unahon ko sa pagsugid sa imo? Ikaw na lang bahala, Doc. Sigurado ka nga gusto mong isugid ko sa imo? Nag-iisahan ka I can lang, handle myself, Doc. Well, ang treatments sa breast mo, nag-successful kita. Kag until now, mayang results ang check-up kag test nga ginbuhat diri. Pero ang left breast mo, I'm afraid you have to undergo mastectomy. Doc? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundagig ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Pristine, gagin pasakop ni Yaya Rokling, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton paratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Cupido, sang kasing-kasing ko. Direksyon, Marnie Montal.